Good morning, Iloilo. Welcome na diri sa aton nga programa Ilonggo Caps on Air. Yes, good morning no sa tanan naton nga tagpalamati no sa nga Radyo Ogyon, DYIS 106.7 FM diri sa Radyo Ogyon Santa Barbara Iloilo. Syempre no sa tanan naton nga taga Palamati nga malabot no sa sining waragwagan. Sa aton man subong ga live sa mga live viewers naton sa aton nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6. Sagay ka man namin nga sa aton tanan-tanan, ilabi na gid diri sa mga tumandok no sa Santa Barbara Iloilo. Ilabi na gid diri no sa tienda no kay tienda subong adlaw bade. Yes, badi no siyempre no kilitanay naman kita sa subong adlaw. Ini ang aton nga programa no ang Ilonggo Caps on Air kag sa ngalan sa aton nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo kag sa aton nga Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Kaupod ninyo sa subong aga ang inyong mga Ilonggo Cap. Ako si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Ako naman si Police Corporal Erin Magarso. Ato nga pagkadalon sa inyo sa subong agang mga balita impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sining mga topiko badi no sa subong aga. Yes. Siyempre nga aton sining operational or weekly operational accomplishment naton sa inyong mga Caps diri sa probinsya sa Iloilo. Nagsugod sang Lunes no September 4 hasta sang Domingo nga adlaw September 10. Yes, sige itakol man naton sa makadali no ang aton nga Project Hakus. Isa man sa mga topiko naton karon no regarding or speaking of operational accomplishment, pagkakontak ko naton karon no ang banwa sang Badyangan. Ay mangin kaupo naton no ang hepe no sang Badyangan PNP, Police Major Bonifacio Alabe Jr. regarding sa ila sining nadakpan no sa or apprehended no sa sining election gun ban. Yes, aton man no pagkontakon man naton sa dili man madugay ang aton man nga Ahoy Municipal Police Station no sa sining accomplishment man sa illegal fishing. Yes. Siyempre no regarding ini sa intensified campaign naton against illegal fishing. Kag magatagman kita sa mga pila ka mga reminders no sa sining election period. Na nakumpisa na sa August 28 yung makatapos sa November 29 ang aton sinelection period. Magata kita sa mga pila ka mga reminders sa mga nagapadalaga no or mga aspirants naton kang subong man sa mga bumuluto naton. Yes, kung may chimpo pa kita karon no pagkatakol nato no mayara kita nga mga crime prevention tips. Yes. Speaking of weekly operational accomplishment naton bade, sa umpisa sang September 4 tubtob 10 no, Lunes sina hasta sang Domingo sang tinikdan sining semana. Madamo mo aton sining accomplishment no sa intensified campaign naton against illegal drugs. Sa pag-survey sa mga restaurant sa mga wanted person naton diri sa probinsya sang Iloilo. Nagsubong man sa kampanya naton kontra armas utang. Nagasubong man sa kampanya naton sa Provincial Ordinance 2017-145 o kung intensified campaign naton against illegal quarry. At siyempre may araman kita accomplishment no sa intensified campaign naton against illegal fishing. Yes, no kag sa nagapanguna naton nga intensified campaign no sa sining operational accomplishment nato no from September 4 to 10. So muning nagapanguna ang aton nga intensified campaign against illegal drugs. No kag mayara kita malapit 400 mil no nga nakuha no sa mga nagkaladakpan nga mga personalidad. Angot sa sining intensified campaign against illegal drugs. So aton nakuha is mga 53 grams ini. Mayara kita 8 tanan ka mga arestado sa aton ginkandak nga 8 ka mga operasyon. So muna no ang aton nga intensified campaign against illegal drugs. Congratulations gino sa mga municipal police stations nga naga-render man no sang ilaman nga accomplishment. Then next naton ang sa aton ni manining wanted person no. So duay ni ang aton nga
arrested other wanted person kag arrested most wanted person. So mayara kita ginkandak tanan nga 53 no ka mga operasyon kag naka-aresto kita no sang 54 tanan kabilog kag 11 diri no ang most wanted person kag ang mayara kita 43 no ka other wanted person. So total naton is 54 tanan ang aton nga nakaladakpan sa aton nga intensified campaign against a wanted person. Then nasundan ni no sa aton na oplantikal no kun tukhang kontra armas lutang sa in relation no sa sining RA 10591. So mayara kita tanan nga total arrested nga 34 tanan kabilog. May deposited kita no nga 8 kabilog no sa mostly ang mga gindeposito nga mga armas ini sa mga police station naton is ang mga expire no nga mga license nga firearm kaga wala pa marinyo, so temporarily gina-deposit ni sa aton nga mga police station. Then may ara kita nga mga surrendered, so gina-refer diri sa mga surrendered firearms naton amo ning mga paltek naton homemade no amo ginagin surrender naton kaga sa mga confiscated, so nakuha ni naton through checkpoint, nakuha ni naton through mga operations naton like may mga warrant kita, search warrant, so amo ini nga aton nga mga confiscated firearms. So all in all may 34 tanan kita ka mga units ang nagkasari-sari nga mga armas. Regarding sa aton intensified campaign against loose firearm no, which is nga may ara kita niserbihan sa mga search warrant sa Subo nga semana. Siyempre madamo pas gyapon sa mga nag-sender sa ila sining armas. Padayon na aton sining intensified campaign or mabasko ang kampanya naton sa pagpang-recover sa mga armas utang sa probinsya sa Iloilo no, ganit sa may mga individual dira na ginauptan pa nga mga armas utang no, pwede nyo pigid sa gihapon no masurrender ang inyo sining mga ginauptan nga mga armas utang dira no sa aton sining mga pinakamalapit nga police station sa inyo nga lugar. Yes, kaga next nato no may duwa pa kita no kang anti-criminality campaign no ang ato naman nining ang una ang aton ni si Canto Dalas ni ang aton nga anti-intensified campaign naton against illegal quarry no mo ni sang provincial ordinance 2017-145. So may ara kita total tanan no kalima no ka mga arestado kaga or mga nagbayular, so loaded with sand misdeclared nga entries no kaga kaupod na sini ang mga gin-impound no nga mga truck naton. So next naton last but not the least no nga intensified campaign, so mo ning sa aton nga illegal fishing. So mayara kita tanan na 14 no ka mga arestado. So sa ginkandak naton nga 4 tanan ka mga operasyon kaga arestado nga 14 kabilog kag mayara kita gin-impound nga 4 tanan ka mga motorbangka o kon motorboat. So, yes no pwede no yes, sa aton man sining kampanya no sa sining nagubisa ng aton sining mga oras nagubisa ng election period no. Nagsugod na sa August 28 yung matapos sa November 29. Meron na kita ka mga pila ka mga accomplishment no diri sa probinsya sa Iloilo. Yes, no. So congratulations gid no sa sining aton nga operational accomplishment. So sa tanan-tanan naton dira nga mga Ilonggo Cops no nga nagga-perform gid sa ilang mga duties and responsibilities every day no. Pag mag-render sa nga aton nga mga accomplishment. So thank you so much gid. Salamat gid no sa inyo gid nga padayon gid no nga pag pag suporta sa aton tanan nga intensified campaign, as most especially no sa aton nga mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. So muna no ang aton nga provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo no nagapasalamat gid no sa inyo lubos nga kooperasyon sa pag sa pagkontra nato no sa sining mga illegal nga mga aktibidades nga ginahimo no sa aton mga kauturan sa bugos nga probinsya sa Iloilo. So by the way no pasalamat gid kita no sa subong adlaw sa aton nga technician no kaya Sir Genesis Dimihilio no. Good morning gid sir, thank you so much gid sa pag-assist diri sa aton kaga thank you so much gid happy birthday gid no sa aton nga pinalangga nga mayor no diri sa Santa Barbara Iloilo kay Mayor Dennis Superficial. Happy birthday gid kay Mama Jo Sogle no. Good morning gid ma'am, thank you so much gid. Kaga sa liwat no happy birthday gid sa aton sining municipal mayor no diri sa Banuasang Santa Barbara. Alos buwas naman ba this birthday sa aton sining presidente naman no, yes. BBM buwas. So happy birthday gid kag sa tanan nga nagiwat sa ila sining birthday sa subong adlaw, happy birthday gid.
Keep on Yes. sharing no sa aton sa mga Mm. posting kag mga dissemination nato no diri sa aton official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kama Pro 6 kag subong man diri sa official Facebook page ang Radyo Ogyon ang Santa Barbara Ogyon page. Yes, thank you so much magaling no. Kaya siyempre sa aton nga station manager, kaya Sir Boboy Sokal dito, sir, thank you so much kid. Yes. Kag sa aton sining nga oras ba din no alas 10:41 na saga. May po naton sa subong gaba din no ang Chief of Police ang Yes. Panwasang Badyangan. Abot nga magkainunanon kita no sa mayara silang accomplishment sa sining election gun ba naton ba din no mayara silang na-apprehend kahapon nga adlaw. Pasundo naton sa subong tinakna no ang Mormon ko po naton sa subong oras ang Chief of Police no sa Badyangan PNP no other than Police Major Bonifacio Alabi Jr. Sir, good Yes, morning. check mo na. So, good morning sa aton mga Ilonggo Caps na kung sa karang Ilonggo nga aton pag-palamati kag Pilipino viewers sa aton official page sa Facebook page sa Ilonggo Caps. Yes, good morning good sir no. Nakikangot Yes. kita sa subong aga no. Kayo may arang accomplishment ang Banwasang Badyangan sa sining in relation no, sa election gun ban naton. Ano oras ni naton nadakpan kagapon sir ang ining suspitsado sir? So, ang mga takna last Davis ang gabi ng mga kabatang kita sa tawag gikan sa aton barangay Kagawad sa barangay Sanon nga may isa ka persona dito sa namatyan sa pamilya Kapada sa may barangay Sanon. Nga according sa aton caller nga may armas tutang nga dalang suspect. So sige dan nag-deploy kita sa ating patrol members na dito no, para i-verify ang information. And then pag-abot nila dito sa may balay mismo sa Kapada family, gito sa aton sa aton barangay office yang sa barangay Kagawan ay banto diyan. Opo na aton barangay tanod niya si Jimbo Simulaba ang aton suspect na nagataklos sa Albasot lang. And then pag-approach sa aton PNP personnel, nakita imprint yung ara sa hawak nito sa ating suspect ang masutang. And then pag kuha sini sa rawa si position control, i-voluntary man niya ang ginawa berang isa ka magasin na nakatago sa bulsa. And then ang magasin may araunod ka anon ka live ammunition sa 45 caliber na pistol. So yung timo sa aton mga student police officer na ginpangitaan sa dokumento kaya legal ang iya pag-report sa Arbas Lutang pero ay sa sanggil presentar nga license to impact no kung na lisensya sa armas and then dalag ng aton 20 personnel dito sa police station kag dito resto kaya pinili siya sa pagkakag sa mga dokumento nga legal sa iya masutang. So ang yasing armas is 45 sir no parte kini kag wala man sang nagakaigo sini nga lisensya. No by the way sir ang suspect subong sir is detained sa gyapon sir dira sa Badyangan custodial facility naton sir. Yes, sa library na naka-detain sa ato sa job facility and then lang gino-prepare natin ang mga documents para i-file natin ang violation sa RA 10591 din relation sa Comelec Gandan. Okay sir no Okay, so sir. sa aton sini nga mga pumulyo dira sa Banwasang Badyangan sir no. Ano no aton sini nga mensahe na lang sa ila sir sa sini nga nag-organipatigayon naton sa gyapon nga intensified campaign naton or kampanya naton sa pag-implement no sa Comelec gun ban sa sini nga election period sir. Police Major Alabi sir. So, gapilan kita sa mga pamuluyo sa banwa sa Badyangan nga ignorance currents gid daton sila nga magdala sa Arbas Lutang o kung mga iba yung makapatay kay ang atong Comelec gun ban nag-start na sa August 28 and doon sa diyan nga patigayon kita sa random checkpoint. So, ipabalo natin sila nga
ginadilian ang pagdala sa albas utang kag mga napamamatay ng ibang kung nag-travel sila. Thank you so much, Okay, sir. thank you so much, Gid. Thank you so much, sir, sa information na, sir, nga gina-share mo namon or gina-share nimo sa Subong Aga diri sa aton sining programa Hello Caps on Air. Kag once again, sir, congratulations, sir, and madamong salamat. Sa liwat na may aga kag salamat sa atong Pilong Caps. Yes. Kuya na to, no? Isahe, no? Sa Chief of Policeman sa Madyangan Municipal Police Station regarding, no, sa nadakpan naton kag mayara na recover nga paltek na, no, homemade nga nga caliber 45, no, pistol. So congratulations gid, no, once again sa Madyangan Municipal Police Station for the job well done. So muna gani, no, dapat, no, kag especially sa subong dan nga gun ban, nag-umpisa kita August 28, no, until pa ini November, no, nga gun ban period. So ginadilian gid, no, sa aton mga kauturan ang paghupot, no, or pagdala sang sining mga armas luthang, no, included na dire mga mataluman nga bagay. Kaya siyempre ginabawalan gid na kag medyo madako-dako sini ang penalidad, especially, no, gun ban period subong. So kung pwede ba lang nato, no, sa aton nga mga kauturan dira nga turnover or surrender na lang sa aton nga mga pinakamalapit nga mga police station para manina sa aton safety kag kung hindi kita mayo magalong basi ampangan pa na sa aton mga kabataan dira sa sulod balay kag pinakasubo mabadulaan pa kita sang mahal sa kabuhi. So once again, congratulations gid sa aton mga pamuluyo, no, pamatik gid kita, no, kay ini para sa aton kay hindi lang ni para sa aton nga mga kapulisan kundi para sa tanan, no, nga mga pamuluyo sa bugos sa probinsya sang Iloilo. Yes, no, kag muna, no, reminder subat sa aton sining mga pumuluyo nga likawan nung magdala sa mga armas. Kag kumayara ka mo ginauptan nga mga armas ila may gid kung paltik isurrender na gid, no, or sa surrender na gid lang, no, sa aton sining municipal police station nga malapit ra sa inyo sining lugar. Aton sining oras alas 10 sa 47 na sa aga. Yapon ka muna kapamati diri sa Hello Caps on Air, diri sa Radyo Ugyon DYS 106.7 FM. Yes. At this moment pa din aton sining pagpasudlo, no, aton sining kabalikat reporter dira sa Banwa sang Ahoy. Regarding naman ini body sa accomplishment nato, no, sa intensified campaign against illegal fishing. Yes, ara na sa bade, ara na. Yes, may po naton sa Subong Aga sa linya sa via phone pats, no, sa or via phone call sa Subong Aga. Aton sining kabalikat, no, Patro or Corporal John Floyd Valencia. Kabalikat John Floyd Valencia, good morning. Yes, go ahead. Good morning sa imo kapalikat, Magarso, no. Good morning sa tanan nga tagapagpalamati. Yes, welcome diri sa aton sining programa Hello Caps on Air diri sa Radyo Ugyon, no, DYS 106.7 FM. Kag aton nga kamustahon, no, by the way, yung kamusta nga tiempo dira sa Banwa sang Ahoy Subong, kabalikat Valencia? Maayo man ang simpo diri subong sa Inuwasang Ahoy. Yes, amo man diri sa Iloilo, no, or sa Santa Barbara rather, no, isa lang kita ka probinsya no, Iloilo. Gani, no, so amo na, no, so ano bala ini, no, pulis sa Corporal Valencia. So gusto naton mabala ng detalye, no, sang sining aton intensified campaign against illegal fishing. So ano gibala ini, Corporal Valencia? Aton nga accomplishment kagapon, kabalikat Valencia, ano naman or mga detalye, no, sa sining mga accomplishment naton dira sa illegal fishing. Dahil sinobalay ning mga nagkaladakpan kag kung anong mga recoveries nato na kapon na kabalikat Valencia. Mayroon kita nga accomplishment nga nadakpan sa Barangay Pili Ahoy Lilo. At ano siya mo isa yung sa filter nga nadakpan kagina sa Kagahon. Alas 12 media sang Kagahon kaga linsay man sila tan presidente sang Barangay Malayuan Ahoy kagang na confiscate namon nga evidence is fishing boat and fishing panalya. Ang ilagin na violation sa ka municipal ordinance sila ini mapagmulta diri sa municipalidad sang Ahoy. So natigayon ini mga tatlo ka persona kabalikat Valencia, no. Kag paano hindi sila na monitor naton or may arabla information nga nagpadangat nga residente dira sa kadagatan nga sakop sa nga ila sini nga ginakandakan sa
pagpangisda Kabalikat Valencia? Actually, sa mega rubing Okay. bantay dagat kada may upod man sila nga isa ka ang personel sang ahoy. Nakita sila lapit mga more or less sa 1 kilometro lapit sa shoreline sang barangay Pili, Ahoy, Lilo. Okay. Yes, kag may kita gali no, Kabalikat Floyd no. So regarding sinisaton nga mga na-apprehend ni nga mga mga mangingisda. So ni bala lunsay sila tanan residente no, sang sini nga nasambit nga banwa o may mga pangayaw. Ang nadakpan na naton kay narang kagahon ini sila residente ni sila sa ang barangay Malayuan na Ahoy, Lilo. Okay. Saka medyo sa mga pihak lang mga barangay ni siguro Kabalikat Valencia, no? Oo. So ano naman ang mensahe sa aton sining Chief of Police no dira sa Banwa sang Ahoy sa mga pumuluyo naton dira kag subong man sa mga mangingisda mismo no, ilabi na gid ko nga tumandok mismo sa Banwa sang Ahoy, Kabalikat Valencia. Mama, sir, ginapanugyan galit ni tungipe namon diri sa Ahoy, no? Sa tanan nga taga Ahoy nga gapangisda, i-secure gid nila ang ilang permit bago nila pato ng ilang motorboat diri sa Banwa sa Ahoy. Kag kung may mga illegal nga aktibidades nga isda diri sa Banwa sa Ahoy, palihog nyo lang ang i-report sa Amon Hotline. Ang Amon Hotline 0985986191. Salawat 0998-598-6191. Madamo kayo salamat Kabalikat mo ito. Yes, no, sa mga tumandok dira no sa Banwa sang Ahoy, kung may kamo dira no, kung may mga information kamo dira nga bato no or nga naga-illegal nga pangisda dira sa inyo sining Banwa, magtawag lang gid no sa aton sining hotline no dira sa Banwa sang Ahoy no, agod nga maaksyonan sa gilayon. Kaya siyempre no, Kabalikat Valencia no nga sino pa bi magprotektar no sa aton sining kadagatan, kundi ang mga tumandok mismo dira sa Banwa sang Ahoy. Di ba Kabalikat Valencia? Oo, nakabalikat magarso kay dapat kita bida mismo maghalong sa karagatan sa Banwa sang Ahoy. Ginaayo ko man sa Ahoy nga kita lang magabuliganay para patigayan niya pagpanglaga sa aton nga kadagatan diri sa Banwa sang Ahoy. Yes, no, thank you so much. Thank you so much, Kid. Police Corporal Valencia. Kag siyempre no, congratulations no sa inyo dira, ilabi na gid dira no sa katon sining Chief of Police kaya Police Lieutenant Randy Lambungan no. So congratulations sa inyo dira tanan-tanan. Keep up the good work kag thank you so much gid once again Kabalikat Corporal Valencia. Padamo salamat nga Kabalikat Magarso. Yes, okay, amo yan do no, ang aton naman nga accomplishment no, kagamo to detalyado no. Nakuha ginaton ang aton nga mga mga mangingisda dito no, nga illegal nga nagpangisda sa kalalawran man sa Banwa man niya sa Ahoy. So congratulations gilwad sa Ahoy Municipal Police Station, especially sa ilang mga Chief of Police, Police Lieutenant Randy Lambungan. So before kita galibadi no, mag-proceed sa aton nga next topic. So aton man ni aton tiuna no sa pagbasa man sa aton nga mga greetings sa subong aga. So sa Chief of Police dira no sa Cabatuan Municipal Police Station, thank you so much gid kay Police Captain Junicio Estacio sir for watching no sa sining Ilonggo Caps on air naton sa subong adlaw. Thank you so much gid sir kag sa aton dira nga mga Ilonggo Caps dira man sa Banwa sa Cabatuan, Iloilo. Kag kay Edsel Brian Lichugas no, good morning. Thank you so much gid sir. Kay Bon Dakilania Dianyo, good morning sir, watching from Cabatuan National Comprehensive High School. Thank you so much gid, good morning. Yes, pag-subong ang aton man nga no, serbisyong tampad sa Barutacnon. Good morning sir, watching from Barutak Viejo MPS. Thank you so much gid kay Ma'am Ethel no, good morning. Thank you so much man ma'am. Kay Cantor Yan, thank you so much. Kay Bonifacio B Catalonia, thank you so much. Kay Sir Albert Noy Loreno no, good morning, watching from Kalinog MPS Picad section. God bless man sa inyo sir. Kag sa tanan man nga Ilonggo Caps kag bugos nga pamuluyo man dira sa Banwa man sa Kalinog. Thank you so much gid. Pagkon may mga may greetings pa kita or may mga commenters pa sa subong aga. Sige. Good morning Indra, watching from Dingli MPS kay Sir or Ma'am sa GM Katges. Good morning again.
Subong man kay Sir Gab Alvarez Rotap, no? Good morning, bro. Have a great day. Thank you so much. Kasubong man sa kay Sir Dren Clark Alfonse Armada, no? Watching here or watching live here in Pasig City Police Station. Thank you so much, Ken. Sa aton sining mga commentors, no? Sa subong aga pili ka mo kay ngabot samtang ongoing pa aton sining live program diri sa Ilong Caps on Air, diri sa Radyo Ogyon DYS 106.7 FM. Yes, kaga sa mga may ano pa na no, pa shout out no. Just comment lang mo sa aton nga comment section o may ara ka mo dai pa shout out. So good morning gid no, kaga para nga mabasa naton ka acknowledge ang mga persona nga gusto niyo pa-acknowledge sa subong aga. So God bless gid sa aton tanan. Yes. Kag sa aton sining masunod nga topiko ba din no, reminders naton regarding sa sining siyempre na mabisa na ang election period sa sining barangay and sangguniang kabataan eleksyon 2023 no. May mga pila kita nga dapat tandaan. Labi na gid no sa mga aspirants naton no sa sining barangay and SK election. Dapat tandaan naton no sa mga pumulihan naton nga monoblan na ultimo nga pagsunod sa mga layi naton sa sining eleksyon is simple na nga mga butang. Pero pwede kita makasuhan kag pwede kita ma-disqualify no. In case hindi naton masunod ang pila ka mga regulasyon sa aton sining Commission on Elections. Kaguna naton sining ano ba din no? Regarding sa sining kung magsugod ng campaign period. Siyempre nga aton sining campaign period is mag-umpisa pa sa October 18 no hasta sa October 28. October 19 rather ba din no? Ang aton sining election period 10 days lang kali no, October 19 hasta lang sa October 28. Yes, kaya October 30 isa muna nang aton nga election day. Kaga dapat pila ka mga dapat naton sining tandaan. Mga aspirants aton si mga poster kag mga streamer dira no, mga sizes dapat mayara kita nga ginasunod dira nga mga measurement. Mga campaign materials dapat kung ano bala mga specs no, or ano ginabutang naton dira sa aton sining campaign material dapat nga sundon naton. Yes. May araman ba din no, sa mga posting areas pagid no? Kasi ang iba nabi pinagusto lang. Yes, dapat butang silang mga poster. Wala na ginapang tapik-tapik sa kung sa din lang ha. May mara kita mga designated nga lugar no nga pagabutangan sa aton nga mga poster. Kag siyempre kung private man, so dapat man nga may ara kita nga clearance sa owner siyempre. Kag speaking of poster ba din kag streamer size no, nga size pala sa mga streamer nga nahimo naton. Kung poster lang is dapat 2 feet by 3 feet lang. O dapat hindi maglapaw sa duwa lang katapak kag ang iya sining width no, kag yang length is dapat is 3 feet lang. So kung magsuklo nyo, simple man lang na kung may TL ka mo da. Sigurado gino may mga TL din. Ano mo na kung wala kita roller, TL pwede na nagagamit mo ginatawag 3 feet no, kaya 3 lang katapak no. Di ko maglapaw mo dira ka streamer dira or poster mo. Botang balon ti dako gid mo TL siguro. Giant. So mo naman sa mga aspirants ato no, dapat ano nato niya. Kaya measurement dapat is maglapaw sa 2 feet by 3 feet lang kung poster no. Yes. Kag kung streamer naman sa mga streamer blind mga kung magkaraban or mag-rally na or magano na dra is dapat ni maglapaw lang sa 3 feet by 8 feet. Kumbaga daw ano lang ba din, di tama kalapad nga daw amakan o daw. Kumbaga standard size lang di tama standard size lang. Lapad-lapad lang isa daw mabanig nga size lang ano. 3 feet lang mo. Kag mga daw malapad ba kaning banig no? Lapad pa na mga double nga banig mga single lang nga banig no. Dira maglapaw dapat dira. Kung ang imo sini nga streamer dira ano, kaya ang iba nabi daw amakan ginubot amakan daw ano nakalapad. Ano ba ni nakumbaga perwisyo man sa bitbit ka kita man kalapad mo. Sobrang kalapad hindi kita noon nga limba nakakarawan ka muna karon tabunan ka na sa imo nga streamer na karon di na makita tsura mo. So mo na mga standard nga measurement nato no sa streamer no 3 by 8 lang gid. Yes, kaga nato naman nga pamphlets kag mga leaflets naton, stickers nga ginapanghatag naton is 8.5 inches lang, no? Kaga by 14 inches. Kumbaga in short no sa legal size nga bond paper lang no. Ay hindi maglapaw dira ang inyo sininga mga pamphlets, leaflets kag mga stickers no. So kung lapad mo stickers sa karon do ano na gani kartolina na nakaron. So ano na
ano na nalapa, wala na sa regulasyon nato, no? So dapat tandaan na naton ang aton sa mga pamphlets, leaflets and stickers is maglapaw sa 8.5 by 14, no? So the mga legal size lang nga band paper. Yes, so recap no, ang aton nga poster 2 feet by 3 feet, ang aton nga streamers for alis amo na 3 feet by 8 feet. Pag ang aton naman nga pamphlets ka mga leaflets naton 8.5 inches by 14 inches. Sabi ka ni Buddy kung daw wala na daw mga wallet size lang ang mga mga stickers halimbawa, amo na lang nagpanagtag ng mga wallet size ang pwede ba masulod sa wallet nila. Oo. Kag nami po itong printable ba din, no? So iba na ako mga basko. Gali ba din ang printable gali no kaya nga limit lang no sa gastuon sa mga naton aspirants naton sa kada qualified or mga registered voters. 5 lang gid ka piso gali ba din. So dapat ang imo sining budget para pati sa mga stickers hindi maglapaw 5 ka piso ang imong gastuhon. So mo silingon gamay lang gid ya. Gamay lang gid sticker di ka kapalapad di ko maglapad pa. Madugangan ng 5 mo malapaw na. Mula na sa kaya nga prescribe lang or ang ginatukutan lang sa aton sining layi ang aton nga gastuhon no, sa mga aspirant dira mga registered voters is ni maglapaw 5 ka piso, no? Kaga nakabutang man dira no sa aton nga mga posters nga syempre may ngalan gid kung sino ang nag-sponsor no, mga paid for blah blah blah, paid for mga compliments by mo ni compliments nakabutang dira sa inyo sini nga mga poster, streamers kag subong man sa mga leaflets, stickers kag mga pamphlets nyo. Tandaan nyo na no, hindi pwedeng dira nga blanco lang dira, so dapat amo gid ang mga specs nga dapat naton sundon kung kita no sincero sa aton sini nga gusto nga magserbisyo sa aton sini nga barangay. Yes, kagang ending sa nada. So, siyempre, during election period, so dira na nato mabalano kung sino gid san zero dira nga magpadalagan. So, watch out ka mo, no? Sa aton dira mga kuturan, bantayan gid, no? Kung sino ang inyo dira nga pagabutuhon nga deserve, no? Nga maging barangay kawad, manda, barangay kapitan. Importante ang intensyon na ang pagpanerbisyo sa aton barangay. Hindi na nga sa pila-pila ka tuig, ugtas ka lang, no? No? So, dapat, gikita akong mga isa lang, no? Vote wisely lang, no? Vote wisely. Halin diri sa inyo Ilonggo Caps on Air. Tandaan nato no kung luyag na naton isla na aton nga mga barangay officials no sa October 30 no dira nyo na pagi no ang inyo sining power dira. Siyempre sa power sa pagbuto dira no kung maisla nyo man ang mga barangay officials yung nadulugay na dira. Ano pag during pandemic dagdagan ay ayuda ginauna lang ang iyang pamilya. Sana ni no sa October 30 kung gusto niyo islan nga mo na nga time no pero kung gusto niyo man i-remain dira naman no balaan no sa October 30 kung gusto niyo pa remain ang mga barangay official nyo dira sa inyo sining barangay. Yes, kag siyempre mabalaman naton kag balaan ginaton mismo kag siyempre kita man ang pulso sa barangay naton. So observe man naton ano nga sa mga during pandemic mabalaman naton nga kadamo-damo sa mga imported man nga mga dilata. Pero nga aton mabaton nasta lang sa sardinas no. So muna no watch out kita kag balaan naman naton kung sino na ang mga deserving nga magapadalagan. Maraman nga mga barangay official man nga pagtapos ng eleksyon way nakita na sila nga barangay kag naman pag eleksyon liwat dira na sila nagabalalik no. So balaan nyo na kung sinong dapat ninyo sining botohon. At siyempre sa posting sa mga streamers nga ni Buddy, dapat may mga area lang nga mga designated nga mga areas no nga pwede ka mo dira ka butang sa inyo sining mga streamers dira kag subong man sa mga posters nyo. Pero kung pwede nyo man mabutang dira sa mga private areas no sa or makilala nyo dira as long as nga may permission yes. Sa tag-iya no. Budlay kung wala clearance ba di mateknikal. Kay budlay basi magreklamo sa dira kapin pa ko nga imo streamer gibutang mo sa kontra mo ba di. Hindi glimo kalyado no. Ore basi ka kontra mo ka padalagan man to para punong barangay basi dito mo gibutang streamer mo sa balay nila ti dako na. Dako pagin nga gamo no. So tani ni nagta maglambot sa punto nga muna no nga ay exercise naton or yan naton eleksyon patagayunon nga mangin malinong kag matawahay lang. Man sa pagsunod sa aton sining mga simple nga mga layi kag wala lang sang harassment ba kag wala lang sang pinahugay. Yes, oras sa Pilipinas no alas 11:04 na no sa Subongaga. Mo paginano sa aton sa disperasang eleksyon October 29 no kag siyempre yung election day October 30 no implement man naton ang liquor ban. Dapat wala ubog sa disperasang eleksyon kag sang eleksyon pwede pagyapon kita mapasakaan sang kaso angot sa eleksyon.
Kaga this moment ba din aton man nga pag-atag man pila ka mga reminders no sa aton sining mga pumuluyo man. Kasi siyempre nagapadayon na naman ang klase. Yes. So dapat sa mga inikanandra na untap ko mo mag-monitor man sa pag-giya sa inyo sa mga kabataan. At pa kung mga minor de edad no dapat nga isugaton kag dulong naton perme. Apon nga mapalayo man sila sa mga disgrasya kag sa mga aksidente. Yes, kaga dapat no hindi lang sila nga sugat dulong man kung may mga trabaho man kita dapat hibaloon ginato no kung sinong nagasugat dulong sa aton nga kabataan kag inform ang mga maestro kag maestradra or most especially ang security guard no kay siyempre basi hindi nila kilala na ang nagasugat sa bata mo da. So hindi nila inapagatag. So muna dapat inform sila kag inform ka man most especially ang imo bata. Yes. Kaga iniba lang no so kung nagabalik na siyempre balik eskwela na kita sa subong sa subong mga binulan so observe ginaton nga kung pwede malang nga aton mga kabataan hindi naton pagpasuksukan sa mga malahalon nga lahas ni bala so mga balbabol nga dapat ang kadto sa eskwelahan bi pagtuon mo so hindi man dapat naton pa show up na ang mga malahalon naton nga mga accessories kaya base karon ni agawon sa bata mo da so okay lang kung hindi paghilabtan ang kabuhi sa bata mo pero kung mahilabtan dira so mo na pinakasubo gid so regarding pa gid no sa mga lagko amount sa kwarta kung pwede limitahan lang naton no para avoid naton ang opportunity sa iba naton nga makukuturan nga anytime no ma-strike sa aton nga mga kabataan. So in short ba din naton pagimuon na pawn shop kag ATM machine ang aton bata. Yes. So mo dapat no nga pila mga ano nga tanda naton sa mga kabataan kag mga snatcher nga daan. Kabalonis lang mag-critic nga daan sa mga gamit nga daan no kapin pa pinasok-sok sa mga individual dira. May mga tanda na yan bala nila kung urig or hindi. So hindi naton pagtagaan opportunity no nga mangay na biktima nila kita. Kaga no pag reminders pagid. So dapat sa aton nga mga estudyante kung may kadtuan ka mo aside no sa school nga mga transaksyon, halimbawa alin ka mo sa school kag may kadtuan ka mo nga iban, so dapat inform gid ang aton nga parents no kung diin kita makadto kag kung paano nila kita makontak anytime no nga gusto nila. Yes. Aton nga oras alas 11:07 na saga. Sigang sang tinagtaba din no kag this moment siguro ba din salamatan naton na aton sining mga partnered agencies and sponsors no sa griwat naton sining Project Akos. Yes. Tagan atensyon aton nga bataan ulikdan kag suportahan. So nagapanguna din no sa aton nga mga sponsor no akon mga aton partners sa sining Project Akos. Wala na sa liwang kundi ang Webso Medical Center no kaya Dr. Deva Indela Helito III no ang chief no kag Dr. Belen Gabo Carion. Thank you so much kid. Yes. At subong man ang aton sining Provincial Social Welfare Development Office no kay Mama Sara Barayuga dira kag kay Mama Miss Rara Ganzon. Yes, subong man ang aton nga Robinson's Place Pavia, siyempre headed man sa kay Miss Diane Herrera. Thank you so much kid. Subong man ang Lions Club Iloilo kag ang Golden Salakot Eagles Western Visayas Northern Iloilo. Kagang Northern Iloilo State University NISO no sang tinalikdan lang last nga naghiwat kita dito sa NISO Ahoy Iloilo. Thank you so much gid kag sa life extension ni ang CEO no Mr. Jonathan Granada. Kumain ang RLS Christian Builders Corporation sa pagpunadra ni Sir Mr. Rami Sotelo. Kag ang aton nga more power kag ang OLC advisor nato no Miss Lynn Grace Galas Palomo ang tiayon sa aton nga provincial director. Thank you so much ma'am sa subong man ang president man sa Officers Ladies Club si Doc Jeanette Sinieres. Thank you so much kid. So kita na kita no sa masunod sining urbantayan nyo sa di naman kita nga banwa sa sining pag-launch no sang Project Hakos no sang Iloilo Police Provincial Office sa masunod sining binulan. Yes, pwede kag mayara kita nga palabuto na sa this coming September 30 no. Mayara kita nga Bida Tour de Iloilo. So bantayan ninyo no kung sa sinang Pizza 30 no sa bulan sa Setyembre ang aton nga Bida Tour de Iloilo so duay na advocacy campaign. So una naton nga advocacy campaign ang sikat kontra droga. So probably isla naman nila no lain naman nga approach no kay na motor naman na. So ma-rides naman kita or ride against illegal drugs kag ang aton nga second advocacy campaign amoy na ang tanong para sa probinsya. Bantayan nyo na sa September 13 no probably no yara kita sa 1st District sang Iloilo. Pangatong sining oras alas 10 or alas 11:10 na saga. Yes, thank you so much man. Ano ba din no? Yes ba di? Sa mga nabilin. Mga nabilin natin mga komentar sa subong aga.
Good morning dra no sa kay Sir Bonifacio Catalonia. Good morning. Thank you so much. Gid. Subong man sa kay siyempre no sa aton sining Regional Police Strategy RPSU rather no RPSPU 6 no. Mayong agagid. Shoutout gid sa inyo tanan-tanan dira. Thank you so much gid. Kuman sa kay Sir Glenn Siguvia. No, good morning mga sir. Pa-shoutout lang ako dara sa kay classmate Sir Bonifacio Jr. Alabi sa Badyangan Municipal Police Station watching from Toronto, Canada. Wow, thank you so much, good sir. Shoutout dira ko no kay Sir Ged no sa aton sining nangin kopod kay no sa Badyangan PMP. Once again, thank you so much Ged kay Sir Glenn Siguvia. Subong man sa kay classmate Damiris no dara sa Banaw sa Kaniway. Good morning Ged. Subong man dara kay Mama Riza John Maganto no. Good morning ma sir. Ambal niya no dara sa Maasin no dara sa DILG Maasin. Thank you so much kid kay Mama Riza John Maganto. Yes, thank you so much, ma'am. Subong man, good morning man dara kay Sir Randy Fernandez. Kaga siyempre kay classmate ko dara no kay Chris Cloud Luza. Good morning gid. Yes, good morning ma. Subong man nagalantaw man ng Ahoy Municipal Police Station sa Subongaga. Thank you so much gid. Yes, kay Ma'am Ibs Arpa. Thank you so much, ma'am, for watching. Kag subong man ini marong pulihin no ang Miagaw Municipal Police Station sa pagpanguna dra ni Sir Police Captain Sir Francis Perez. Don Lumahan gali, Sir Lumahan. Good morning dra Yes, sir. Good morning. Nagalantaw gid sa Subongaga. Thank you so much gid. Kag sa mga tropa naton dira no sa mga kabanwanan no sa First District of Iloilo. Good morning sa inyo tanan-tanan. Kag siyempre tanan naton sining mga Lucaps diri sa probinsya sa Iloilo. Kag lakitang duwa naton sining mga mobile force dira sa banwa sa Tigbawan kag Sara Iloilo. Thank you so much guys. Yes, bantayan na naman sa liwat no ang aton nga Ilonggo Caps on Air no. Same time, same station no diri sa Radyo Ugyon no Santa Barbara DYIS 106.7 FM. Kita sa masunod sining semana kada Martes alas 10 Oktubre alas 11 sa aga diri sa Radyo Ugyon Santa Barbara. Kag siyempre makita nyo man sa aton sining mga official Facebook page or official Facebook pages ang Radyo Ugyon Santa Barbara or Santa Barbara Ugyon page rather no. I-search nyo lang dira, follow and like, and then makita siyempre sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Process. Yes, thank you so much, ma'am. Kay Mama Zoila Cordero. Thank you so much, ma'am. Management and staff no sa Radyo Ugyon Santa Barbara. Thank you so much again. Once again no, happy birthday again no sa Municipal Mayor sa Santa Barbara. Mayor Doc Dennis Superficial. Kag siyempre advance happy birthday man sa atong sinang presidente boss no kay Yes. BBM. Yes, happy birthday, good. Ika 66 birthday niya na boss nga adlaw. Maraming salamat sa inyo sining pagpupun sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Maupo ninyo sa subong aga ang inyong mga Ilonggo Caps. Ako si Police Corporal Erwin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo, Masaligan. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air!